Actual Reports, second portion. Ikalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 11 na bulan sang Hulyo, tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Siling sang pila ka mga mamalida, si Presidente Bongbong Marcos Jr. lang ang makatap na sa sindikato sa Departamento sang Agrikultura. Uy, 3 ka ahensya sang gobyerno, hindi kamo kuno otorisado nga maghagad pawangwang sang inyo sini mga salakyan. May maayong balita ba sa mga driver dako-dako gawang rollback nga patigayunon buwas nga adlaw. Subong man ang mga media milyon ang nakaparehistro na, ba daw nanamitan sila, daw luyag ginila madayon ang barangay kag iske nga eleksyon. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton kalawasan. Ka mga mamalida nga si Presidente Bongbong Marcos lang ang makatapna sining iskandalo. Hindi lang ka illegal nga droga, illegal gambling, kundi ang smuggling sa pagkaon. Pati pagkaon ginasmuggle na. Ti perte ang iskandalo. Ang smuggling sa baboy, pati manok, pati mga prutas, pati tanon, mga produkto sa pungsod Pilipinas. Dako ang pagsalig kon pamatian ta kahapon si Senador Cynthia Villar, chairman sang Senate Committee on Agriculture and Food. Siling niya ang presidente lang ang makahibo tikang agod matapna ining lapnagon nga korupsyon kag ang mga sindikato nagasmagol sang pagkaon. Nya kon hindi ini matapna ni Presidente Bongbong Marcos, wala na sang makatapna sini. Lapnago na, padayo na ang bombardiyo sang sindikato sa pagkaon. Amoy ang rason ko nga, una nga adlaw pinungkuan gid ni Presidente Bongbong Marcos ang Departamento sang Agrikultura kay diri na sandig ang aton pagkaon sa matag adlaw. Kag nabato niya ang report nga porte ang sindikato sa pagkaon. Pilato kangalan ang gindulong sa iya ni Senate President Vicente Soto niya, Mr. President, ikaw nang mahibalo, ari ang mga ngalan, amo ini sila ang mga sindikato sa pagkaon. Laban mga Chinese kag protector ang iban nga ara sa gobyerno. Di kakita na yaman. May protector pa nga opisyal sang gobyerno ang pila ka mga Chinese national. Amo na nga gintagaan gid igtalupangod
ni Presidente Bongbong Marcos ang Departamento sang Agrikultura. Ginimo yang kaugalingon niya chairman temporaryo sa among ahensya. Di kung pamatian naton si Senador Cynthia Villar nya kung hindi ina matapna ni Presidente Bongbong Marcos, wala na nada, wala na sa makatapna sa sindikato sa Departamento sang Agrikultura. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 40. Mabalik kami pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwag nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikaw. Ang wangwang nga isyo, ining siren bala, kita nyo kisa na nga kung maglagan ga inuwang-uwang lang, porte nga siren, porte nga wangwang. Ti tatlo gali, kaahin siya sang gobyerno, ang hindi pwede nga masami mabatian naton nga nagapasiren sang ila salakyan. Kahapon, si Brigadier General Romel Francisco Marbel, direktor ini sang Highway Patrol Group, siling hindi pwede ang pila ka dalagko nga ahensya nga maghagad pauwang sang o kung pawangwang. Kaya pamangkot mo niya ti ining mga law enforcement unit katulad sang Land Transportation nga opisina. Ining LTO bala, kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Nya pwede bala, inapahanugutan bala ina sila nga magpawangwang sang ila salakyan. Siling sang general, siling ni General Marbel, hindi ina sila otorisado sa pagbutang sang siren, blinker kag iban pa. Magluwas sa duwa ka ahensya sa dalom sang Department of Transportation, ang Metropolitan Manila Development Authority. Nya hindi man pwede. Nga ang hindi pwede. May ara gali sa probisyon sang aton Akta Republika 41.3.6 o kon ining Land Transportation and Traffic Code, siling sang among code kag ordinansa nga ang mga ambulansya lang, ang mga fire trucks lang, kag police marked vehicles ang otorisado sa paggamit sang siren, wangwang, blinker, kag iban pa. So kung makita naton ini mga LTO kag iban pa nga magpasiren sang ila sinisalakyan, hindi ina sila otorisado. Kag kung mabatian naton nga nagapasiren gawangwang kag iban nga daw emergency gid magluwas sa pila ka mga ambulansya, hindi pwede. Illegal ina. Dakpon ina sila. Hindi ina sila pwede nga maggamit sang siren kag blinker. Kaya daw iban nga abusare. Ang iban bangod kay ara sila sa ginatawag bala nga daw enforcement unit, ti abi nila makagamit sila blinker, wangwang kag iban pa. Ti gapon ging klaro gid sang general sang Highway Patrol, hindi sila otorisado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49.
Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver, kargador sa... Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasiwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 54, isabit ko ni makadali ang mayong balita para sa mga driver kag operator na makabawi-bawi kita. Daw duwaks mana nga daw medyo gatapya sila sang presyo sang gatong. Ang Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang direktor nga si Rino Abad, siling niya kahapon posible 5 tub-tub 6 kapisos ang rollback nga ipatuman buwas nga daw. Martes
ang Uni Oil Philippines sa iya sini forecast nagasiling nga ang diesel posible manaog sa presyo nga 5 ka pesos kag 90 sentimos tubtob 6 pesos kada litro. Ang gasolina posible man may rollback 5 ka pesos kag 50 sentimos tubtob 5 ka pesos kag 70 sentimos tagsa ka litro. Ikadwa na nga simana, nga asod-asod nga pagpanubo sa presyo sa gatong. Maayo ining balita para sa mga driver. Nga gapunga-punga na sang porte kabalahalon sang diesel. Di ko mag-amo sini nga sige sa rurot kag mga big time nga rollback ang nagakatabo. Dako nga bulig ini para sa aton mga driver kag pating operator gayuhom-yuhom ani nga posible base kung hindi maristo ang mga driver sa remittance nila bangod nagkaltas gawa dako-dako ang presyo sang diesel nga among madamo nagagamit sa mga di pasahero nga salakyan. Kay sa una ti diesel barato, subong ya bumalis ka diesel bahal, nagnumo-numo gawa ang gasolina. Nagatabiray na sila nga duha. So maayo ini nga balita para sa aton mga driver. Bisan paano makagulo ginhawa, kalog bala. Kay mga driver nato na iba naguluntat nga biyahe, nya kay wala gid. Risto ka na sa remittance mo, wala ka pa bring home. Di mayo-ayo na lang kay kung gabiyahe ka, makapundo ka da kag makakaon-kaon sa imo sini nga mga ginpliti sa imo. Pero ang problema dira, ang bring home gid. Kag ang problema dira, ang balayran gapatong-patong lang sa tag-iya sa mga salakyan. So kung magsige ini siya, nga nubo daw makagulo ginawa, makaulo alibantar ang aton sini mga driver sa di pasahero nga salakyan kag mga taxi driver. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3. Ako si Manuel Said, 57 years old. Pinalaboratory po ako. Then nalamang Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya ya, na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga porma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang mga scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidya, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy,
na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Ang bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton, nagapataas pagid sang aton energy, no una-una gid makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy, ikaduha. I'm sorry. Ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sa mga estudyante kung kaisa, no? Kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag eksperyensya sang stroke malikawan ina kung ikaw palakaon man ni kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa pag-lose weight kung gusto mo mag-lose weight, kaon ikaw mani kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants na damo siya antioxidants, may minerals, may ada pagid mga vitamins kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan. Pwede gid na makakaon sang mani kay standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!